Ano balita? Kamusta hon kamuta na mapakilala lang ako sa inyo. Dali Christian Galicia, sinil ako niya apelido. Nagpahong ako sa agaw pero ang height ko sa tiyempo. Chill lang, nayamagun malang ako. Pamati ka mo dahil tanan dya para kidya sa inyo mga taga-Argao. Napabuot kid at masaligan. Pa may problema ang isya tanan kid ka bubuligan mga taga-Argao. Simple yung man among pangabuhi, pangahoy, manaksay, mananumit, mga pili, mga taga-Argao. Punong-punugid kami sa respeto kung sa tama ka lang. Hindi ka gid maargabyado mga taga-Argao. Imawut agit kami dyan, mga buhay kami sa tama para sa among pamilya. Tatapod ka na mo, hindi ka gid na mo pabayan. Argao represent, pinapabukal ko sa tanan. Taga-Argao gid ako, pinapabukal ko sa inyo. Akon ang lugar, akon gid ang respeto. Taga-Argao gid ako, pinapabugal ko sa inyo. Akon ang lugar, akon gid ang respeto. Tandaan, kung tumagang man kamo sa amon, mango talagang ikaw ang tatapon kagid namon. Kung diin, hay alalayan kagid namon, kamagayran mo gid ang una namon nga isipon. Gusto nyo manit mataway at dami nga tambayan. Sakalyang kamo sa triple kag pagdahan yan sa hide and chills mo. Lang kamugod to sa treehouse, habang gantanaw sa mga view at kanlamitong bisapanan ang pag-abot man sa hapon. Tamang tambay ang sa baybay, buyot et kape at mag-relax man anay. Sunset viewing, walking, pagpagod vibes lang, maskin ako kami problema, pera Argao, smile ka. Taga-Argao gid ako, pinapabugal ko sa inyo. Akon ang lugar, akon gid ang respeto. Taga-Argao gid ako, pinapabugal ko sa inyo. Akon ang lugar, akon gid ang respeto. Agmaskin, kami gid tanan hay kakalisod katinguha. Gid kami agwa, gid ka pang tikrod samtanghay. Kinaalalayan ka gid namon tanan nga problema. Hay aton gid nga sulbaron, Argawanon. Hay managida kami dya, gatao gid et suporta sa bawat isa ga. Pagbisa, pagmugo, grabe gid sa pagsimba. Numero 1 gid kami sa pagkubra et hadidya. Apo gid nga salamat sa inyo gid nga tanan. Kapay pangatawan kita et manami nga handumanan. Senyora de la Paz, de buen viaje. God bless you gid Argao, God bless you Sinyal family. Taga-Argao gid ako, pinapabugal ko sa inyo.